Sa number 9, duha ka kawatan sang inugbulang nga manok nga sakay sa awto na dakpan sang pulis. Sakay sa Toyota Vios nga auto ang duha ka mga ginalegar kawatan sang inugbulang nga manok sang sila ang na-corner sang kapulisan sa bulig sa mga barangay tanod. Nadakpan ang duha ka mga suspect samtang nagatinguha nga magpalagyo sa barangay Maaw sa syudad sang Bago kaina sang kaagahon. Suno kay Pulisa Captain Eman Anacleto, Deputy Chief sang Bago Component City Police Station, gikan ng mga suspect sa barangay Mailom, kundiin sila ang nagpangawat sa mga inugbulang nga manok kag namutikan. Pagkatabo sang pagpangawat, na-report gilayon sa mga naga-duty nga tanod. Rason nga ila ginsunda ng salakyan sang mga kawatan samtang naga-coordinate sa mobile patrol sa Bago City Police Station. Nakuha sa front seat sang salakyan ang 3 kabuhi nga mga inugbulang nga manok nga naputos pa sa screen. Suno kay Anacleto, naghana nga maggabot sang pusil ang isa sa mga suspect apang pagkita nga armado ang mga nagresponde nga kapulisan, iya ginbutang sa compartment ang pusil. Na-recover sa kapulisan ang caliber 38 firearm nga may 4 ka mga bala. Sang tinalikdan nga mga semana, nakabaton ang kapulisan sa duha tubtub 3 ka mga reports gikan sa mga pumuluyo sa barangay Mailom nga sila ang ginkawatan sang manok. Suno kay Anacleto, nagtawag sa ilang pila ka mga police station sa probinsya nga may reported man nga kinamatay sang inugbulang nga manok. Ginabi-abi naman sa kapulisan ang ka-epektibo sang roving kag coordination sa mga barangay tanod sa Mailom kag Maaw sa madasig nga pagkilala sang salakyan kag sa pagdakop sang mga suspect. Pasakaan sang kaso nga theft kag violation sa Republic Act 10591 o kunang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act batok sa duha ka mga suspect.